Jinky Jalagdo. Kay Charlie May, kay Charlie Magni Armada. Dira sa Oslob, Cebu. Wow. Nagabi dira sa mga taga Oslob, Cebu, ha. Binagid kay Charlie Magni Armada. Christian Fildad. Happy Fiesta sa Barangay Cubay. Reynaldo Foderoso. Sa kay Rafi Sinosa. Katamyaw yung mga taga Morsya. Si Migota Noel Amar, pa-check attendance lang. Dara sa Barangay Talok, Bago City. Pamilya Foderoso, ginatamyaw gid ni Rinaldo Foderoso. Anabel de la Cruz dra, may gabigid sa Talisay City. Ano dira nga paurok-urok. Sa Morsya, kuno katugnaw, sa ni Rapi Sinusa. Sa kay Robert Samanyan. Robert Simanyan. Ay gabi dira sa imo, ha. Kay Rizal Balsimo. Kay Flores Barrioga. Kay Pato Kagrobi de la Lunada. Sa Barangay 30 Suki Tamandiri. Sa ato sining pangalaga. I-check tayo ng report giga sa ito sining mga correspondent. Unahon ta report giga sa 1st District. Area ni aksyon na Nelson Fateño. Ang area Santo Boso, Calatrava, kag San Carlos City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. I-check na report na aksyon na Nelson Fateño gikan sa area sang Calatrava, Toboso, kag ang area sang San Carlos City. Aksyon Nelson, please come in. Yes, aksyon Eric. Vinsa ko mahirit ka pa sa ano ba? Hindi Gawlubanta mo kasang akong nga braso. Ginabulubanta ko mga nidiyo. Well, anyway, ito medyo, matulutaw-hay kay naginakatuan na ito na aksyon Eric. Ang kaso bala sining pagkadakop sa kaya Juby Bantimano sang barangay Minapasok, Banwa, sang Calatrava. Nga ini siya gindakop dira sa may barangay dyan ay Sagay City. Actually, duwa niya kaso. Ang una niya kaso is statutory rape kag acts of lasciviousness. Bukan namin ang mga kaso ba? Oo, Kampiyon kanami sa mga kaso kagabalo kapag ang pinakamanami sa sine. Oo. Kaya nga mga biktima, parintis ang asawa. Ay, aba, kani mahalis, puertis. Nami ba? Liko, suya kami kay nani. Budlay na kuhaan mo si Milia, tao na. Kaya pati pamilya, yagli, pamilya, ginarado. Ginarado, kag ginaharog, ya. Grabe mga tao. Liko, ni Police Captain G. Salva. Ubin pa, 33 pas, lingko tigpapuhon Pilay dadya? 33. Ano? Oo, linga do hindi man, bebe, ilang taon tatubis prisuhan, be. Daw hindi man. Ano tsuray do? Ano tsuray do? Kwan daw kwan? Do sakada? Ayo di purma. Basta tsuray do sakada? Ni Captain Alma kapanyag. Ay kanimal mga tao, no? Naong plan na niya kapanyag. Ayo di purma. Budlay na kuhaan si Bilya, kay pati pamilya yan, ginharog yun. Pamilya, ginatuhog yun. Kapunto mga klase tao, mano? Bata sa iya nga, ano na? Ang biktima ya? Parintis ang asawa. Bata? Parintis ang asawa. Parintis ang asawa, ang biktima ya? May edad naman, may edad yan, di minor. May hindi naman may edad, mara na sa sa legal aid. Oo. Oo, nga pangarog ba? Oo, correct. Ginapasakaan sa kaso, nanago galin sa may Janay. Sa Janay, Oo. Kuana, Sagay? Sa Sagay. Janay, barangay na, no? Oo, barangay Janay, Sagay. Sa anong kaso yun ang rapaw? Oo, sa statutory rape. Mga dugay-dugay naman Kung naman dugay naglipnago, ya. Dugay na iya panago, kaya pagwasang warrant atong January 9 malang mo. Oo.
Di dugay na ni nga kaso, imagine mo ni nga kaso ya basta rape ya. Oh. Medyo madugay na sa korte. Pila ka warat da? Dua? Isa man lang actually, pero dua ka criminal case. Okay. Dali ka kay antes mo na basahon ng kontenido na sangya sinang akaso. Ma-break na ko kadali ha. Balikan ta kada. Please stand by. Blue Turna Plus Herbal Capsule. Ako si Danilo B. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang periodos ng mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas Sika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 10:27 balikan sa aksyon na nasa patunyo parte sining kaso sang suspeko duha ka kaso acts of lasciviousness kag statutory rape. Aksyon Horizonte. Yes, ate, ari sa subong kit-kitriyas di sa may karsil sang Calatrava. No bail. Ha? No bail. Dali lang be. I-check. May ara 36,000. Ang duwa ka kaso. Ang isa man lang na nabutang dire. Ano na nga kaso ya ang sa statutory rape? Oo. May bail pila? 36,000 man na dire o. Ay kagamayaw statutory rape 36,000. Wait ko na bitaw. Basi acts of lasciviousness na guro. Oo, iti statutory rape kag base sa isa lang ni kakaso. Oo. Statutory rape for acts of lasciviousness bill recommended amounting to 36,000. Ang kagamayaw. O mo gani, tingala ko gani nga Wala daw mo na kagamay. kamangkot ang pulis na nga mo na ang kuwan ang iabi apiansa. O, wala man may Apo siya na pitaan piansa ka manuhog naman liwat eh. Oo. Kadelikado tao na yung Oo, pagwaon. tapos basi mambal pa na sa reduce bill ko. Basi kuwan pa na siya, basi kung surety Oo, ban pa tingnan na. mo ni- Ha? Basi surety ban pa na. Oo, basi strike again pag ini sa blaw. At ilaban ilabtan niya nga ang pamilya sa asawa ya, basi ibang nga tao naman ang birawon niya naman na da. Mo gani man. Ano Pwede mga tao medyo niya na harong dapat na yung siya pagwaon na, kay may ara kadelikado na sa- tao na. Ha? Amo na mga tao nila dapat pagwaon. Mo gani man. Dapat ni Why swerte na ang puno ka poste mo ang puno ka poste mo tawo na palda na basi paito niya pa na ay kanimal tao no. Oo, hubin pa. Oo, 33 anyos ka bansay na. Ga kuan pa na ga tag-us pa na giya. Di uwi. Ang may gusto ang may gusto sila ato. Gaso man yagi. Laban nga mo na 36 milaw. Mo gani. Anong tawon tani ko nanoning mangin sini basi bla wala ta kabalog isang. Double check abi na basi kung hindi na basi nakulang na isa ka kuan. Ka numero? Ka numero basi 360,000 ang piansay na.
mo gani i-check nato ni Biliwat bito na tingala mako gani nga 36,000 ang Gani niyo. ka magbuo do. Oo, Ang gawa sila do illegal gambling na ya. Na, correct. Hindi Mas na. taas pa gani ang murdete statutory de pala si business daw bulubugat ano mo na. nang heinous crime ni. Bugat kaso na. Bugat ni I-check abi na double check abi na sa police sabi na action Nelson. Kung balay ng kaso yun kung balay yung kaso yun nga makapiyansa sa kung bala dala ng isa pang kakaso duwa na kakaso mo na bala. Oo, kag duwa ning biktima ya actually. Nante amak mo duwa pang biktima ya. Duwa ka biktima ya. Ang isa guro gin kuan niya lang gin kuti-kuti lang guro ya. Tapos ang isa na guro ya ti basi ko na labot sa gina. Oti pero kay bisan pa ano pangimuon niya basta mo na. O gani man. Oo. Ang i-check lang iya nga piyansa kay do ka kuan do ka barato sa Kanubo, piyansa. Kanubo. Sige lang kay I-double check abi buwas na bi action Nelson. Ha? I-check na sa Lunes sabi kay para mapalo up na kung anong kaso is na kung pilagi ng piyansa. Oo, lang taon tani sa Lunes ko na tuod gini. Ang lain na sa Lunes pagbalik mo na sa Blao kay nakapiyansa na gali kay 36 bro piyansa ya. At karon adlaw sa Sabado tikinala sa gin ano. Ako sa bagay wala na maisip no. Wala naman na may isip Lunes pa na sugod ya. Correct. Oh, na medyo matiner pa dahil sa pila kay nadlaw. Ma-process pa sa kung makapiyansa gid man siya. Pero Oo, double check maganda lang kay duga kos na. Amo gani, gani kay daw 36,000 usually na mga 180 nimo. Correct. Oo. Ang iba na kada ganun na, isa. Nobel na ganun iba ni. Oo, iba Nobel. Oo. Ate, chikon ta niya. Oh, Kay kung ano gin man ni ka matuod nga 36,000 na nida do ka gamayaw. gani. Oo. Lang taon tani kung ano ang matuod sini sa likod sang mga numero nga nagagwa dire nga ginapagwa ni Judge Ami Abiliano sang RTC branch 58 sa syudad sang San Carlos. Wait na iga question sang kuana sang kredibilidad sang korte kati iyan na sang korte pero doon na lang natingala lang ta matter of clarification ng guro. Oh, correct. Base bala kon Kasi tanda tayo ni judge lang do ba kung magtol ko mintar ka mo sa akon nga piyansa ha. Ano ka mo Kasi kung i-arrest. clerical ng blakit, kabalugan Gani. ng mga spot tick, subong makulangan ng numero, isa gani, Kulang hindi pa. pa mo. Oh, double check lang kay basi na kulang-kulang sa numero bala. Mo gani, basi ko lang numero. Gani. Basi ang isa na di, mayari pa ni zero kag sobra pagid. Gani. Sige. So, ginapasalamatan man ni Police Captain Jis Alba Action Eric nga sa nagtakop nga tuig wala sila sang sang unsolved nga krimen sa shooting incident sa may Banwasang Calatrava. Unlike sa may Banwasang Tubuso nga nagalingin ang ulo subong sang COP naton kag iya deputy kay mayara sila sang duha ka mga unsolved nga shooting incident Oo. sa may Banwasang Tubuso, Te? no? Mo na ginapalinginan sa ulo nila dugangan pagid ni ang ti unsolved mo. Ah? Last year lang nga kaso wala na solbar. Oh, tiano may kuana, may penalty no? At reminder sa ila kung paano nila solbaron na dugangan pagid ni isang liga dadlaw to nga pag Sino nga remind speedy? ha? Sino nga remind silang Sa PD? ila nga report, Ah? sa ila lang nga year-end report. Oo. Oo, nagwa nga mayara sila duha ka mga unsolved nga kaso. Ati ma-reflect na sila nga crime statistics. Nan, correct. Oh, Ara na ganing mo ng duha. Oo. Oh, niya sa ini naman nga tuig 2023 ining shooting natabo atong kapon nga adlaw. Nadugangan naman yung tatlo na. Oh. Te pero ang inagurong uli ining bago na guro basi masulbar na ya guro. Aw duda ko. Di pa masulbar? Ha? Di pa na masulbar? Ado. Ati kung di masulbar, Galustorya ko kay na di sa mamigo tamang mga ano. Kung hindi may masulbar mga dugangan tapa. ta isa, kung di masulbar dugangan ta isa kung tatlo na. Tatlo na oo. Kay daw kay kun off air ni istoryahan ta ka kung ano kadaloms nimo. Yani pero hindi ako ya mala action Nelson sa mga ulo unsolved cases nila. No. Hindi ko ni magpating hindi masulbar sa polis kung tutukal nila kag seryoso lang nila may madiscover nga na sila sa ulihiya. Kagang yabi gid Balo ka sa kaso action Nelson, hindi niya padasig-dasig. Oo. Bisan pila pa na kabulan hindi mo masulbar basta
before magtakop ang tuig, masulbar mo or Correct. ini ka tuig basi masulbar mo bla mo na bla. Oh. Hindi mo na masulbar sa isa lang ka bulan, dua ka bulan, especialmente kung mga kaso celebrated kag dalong. Oo. Yaman ka sa nang-imbestigar, pero basta importante, ang investigasyon mo wala bugto. Correct na kag ti pariyan na natabo sa kay Jerry ini si Moni nga gintiro. Oo. Ti dalom ni Oo. ang igo sa iyang ulo kasi iyang baga Oh. dalom man ang istoryas ni. Ti bisa ng istoryas na iya, dila pala sa istorya dagi ni sila mo action lesson. Oo. Mataod-tao na nila da. Hindi ko na papati, hindi nila mabinggo kung tutukan na nila kag sundo na nila sang mayo, ha? Correct. Kay ako yaw ko kapati nga ang mga kaso di masulbar unless kati hindi masulbar kung ang complainant wala mang gana eh. Oh, ang complainant kag ang mismo man ang Balo ko sa mga kaso kung sa action Nelson, ang main gid nga problema sa pulis nga ang kakulang sang witness kag ebidensya. na muna. Amo na ko sa nagapadili sa investigasyon. Oh, Pero again, depende na sa diskarte sang chief of police ya. Oh, Kita mo sa station, ang are ng classic example, station 2, damo pinatsanay di sa chimpo pa ni Sir Estopa kag ni Captain Pindon. I think Pindon ko schooling subong. Si ang nag-take over, Lieutenant Plangrangoy, subong kapitan, Junito Pastrana. Sa katapos na mo pinatsanay station number 2, isa na lang wala masulbar. Ang isa na ang isa pa ng kakaso nga wala sulbar daw konflikto sa pamilya bla. Oh. Kag medyo may gamay nga ti siguro hindrance pa guro kiti ang mapailan kaso pamilya yaman mo. Naamon na to challenge ni sila kahit bago pa man lang nag anong tuig dugay pang December Ako kapati kuya nga ang sa every case sa ano mga klase sang kaso may kasulbaran gina Jackson Nelson. No, correct. Basta tutukan lang. Tutukan kag be patient. Hindi pagdalion lang. Hindi pagdalian. Oo. Mayara ko sa mga kaso nga i-blatter lang. I-investigaron pila ka semana. Tapos untaton na dayo na kay amo na kuno wala na pero kung i-doon mo ged. Masulbar daw pati lang kung di masulbar na. Kaya iban nga nag-investigador man ba na lang nga case close. Oh, pero hindi mo na follow up. Pero hindi mo na close kay close case. Hindi mo na close case kay ma-reflect na sa statistics mo. Paano mo gina-identify nga close case na kay wa pwede masulbar na kay mutami mo close case. Okay, hindi na mag-follow up mo. Nagdruway kay mo ya kuris mo ya. Hindi na natakaan ng follow-up. Wala na may makita na close case, kaya tamaan, kaya natakaan ka follow-up. Kaya kuno abi daw wala lagi sila follow-upon, pero di ko yan magpati. Ako ang kung sino mga civilian, nga nangin pulis, kabalugin na sila kung paano ang padiyot sa mga sulbar ang kaso. A matter of, pasensya lang. Pasensya. Palabaon talang Korea ang importante na consistent ka follow up. Correct. Hindi gibla pag hindi lang bla pag itagaan chance sablang kaya may ara ko isa dua ka bulan wala gid breakthrough ang kaso. Ti untatan na ko isa ba reflect na sa crime statistic mo. Ati mo ginakatabo pero kung sa dalayon mo lang investigar, isa mo pumamangkot ka. Ang isa din sa Bacolod, isa din sa mga investigador sa Bacolod nga nabiliban ko gida, way ko na palapad lunggan yun subong ombot ko nga pamati sa subong gabi. Dugan sa IDMS mo. Investigation Detective Management Unit sa BCPO, IDMIO. Subong kapitana si Captain Junito Pastrana ng Station 2. Opportunity nga tao, sibud-sibud yung investigar ya acceleration niya. Pwede na sila da makapangayo sa kagtanda sa investigation. Pwede mo lang mo sili ko kanila ko may ara tabi pulo ka Pastrana sa Bacolod ati laban-laban mga kaso de solve. Correct. Muna action Rica ang pila sa mga amo na amo na pero padilagan mo na da kay basi kon buwas sa Lunes makagawa na ng isa da. Sige, bantayan tani kay kung mapagwa ni ang balon tani sa isa pa. Okay. Sige, isa pa ka paddle? Isa pa ka paddle. Daw Eagles ba?
Oh. Gikan diri sa Banwasang Calatrava, kaaksyon nyo Nelson Patiño na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos, salamat kay National Patayo reporting live gikan sa First District, area sang San Carlos, Calatrava kag Toboso. Sa mga kaso ya kakatabo, hindi ko magpating, hindi na masulbar. Amateur patient lang na yan sa pulis ya. Tutudo sa pulis masulbar na ang kaso. Kaya kita minara ko isang napawalaan na dayon mo. Tablang kulang sa follow-up. Kulang sa diskarte. Ang kada problema, ang kada krimen, may solusyon ginaya. Believe me. Dugay lang. So, sa dalayaw mo nang investigar, may mamakuha, kagin na kag may madiskubrihan, kagin na yan. Hindi ko yung police, pero maglantaw lang ko yung sa mga mo nga kaso. Tapos na sulbaron, kapag may mga kutso-kutso nga sa mo niya, muni-muna, na may angot sa muni-muna, ay pasol-pasol, bla ka sigurado ko, bingo ginaya. May gabi dira kay Rosemary Yanson Hongko, si Madam nga monitor sa aton. Ronilo Niniel, good evening. Sa kay Bailey Albay, para man si Rafi Sinosaw. Si Mongcal Torilla, good evening dira sa Binalbagan. Kay Jeronimo Vergara. Pamilya lang si Mrs. Carmenchita Gonzales Vergara ang Sunshine Village, Bacolod City. Umalumina, good evening kay Rosano Miranda sa barangay Mambulak, Silay City. Para man siya, sila ni Meli Jaime Vicera, nagapamati, ginahuli kitang radyo, dira sa Banwasang Manapla. Ay, puerti. Jemar Domisilio Martisano, para sa Canlaon City. Sa kay Michelle Baltasar Tongqua, may gabi, Alex Montesa, kay Christine Fildada. Kanya niyo lang si Boy Fildad, nagapa-urok-urok ito pamati. Naman kamo magbalik sa gintubdan action Eric, ambal ni Rickson Fildad nga naga-work sa pavilion. Ay, gali ka. Ati basi ko may mga ulokasyon naman da, bulo birthday da ka kunano da. Kasi makabalik naman da sa pavilion da sang kuan, sang gintubdan. Duway kami kita na yan ni Christine Fildad daw. Talay kami na to yan ni kuan, ni sa dungan ito, yung sa tublang gaobra sa City Mayor's Office, lipat ko sa ngalan niya. Torco Jongko da, may gabigit kay Christine Miñez Belovos, MJ Candido Hildore, Aljan Alfonso, kay Karen Miraflorda, monitor dara sa barangay Tangob, Leia kag Donald Cabasag and family, check attendance lang, hiding alojamiento, Scout Ranger sa Binalbagan. Mario Olvido Aquisa, monitor dara sa may Hacienda Logway. Tamiyaw lang si Tawi, Kaloy, Kalo, kag si Bungkoy, kapamatigin. Primo Noel Magbanwa Lagos na good evening. Kay Rusel Gonzales, kay Magamantok, uy, kay paring Amik Carciniego da. Paring Amik, good evening, kag manan dara nga pagpaurok-urok. Kasi before ka balik to sa UK, next week ba si kon nakabulobanding tanan, no? Ay sa 17 nagmapulis pari kuano, Victor Sinigo, no? Sa barangay Talutog, Morsyada. Sa ating kami whiskey ni Mrs. Whiskey kay Katugnaw. Ni JC Tobalado. Ay, gali ka. Rolando Chavez Polgoda sa Jan ay Escalante, good evening. Jesse Tubalado, paurok-urok. Martin Alilingda, good evening. Kay Beth Butal Pilayo, kay Maria Cecilia Pabon Jimenez, dira sa barangay Alihis, good evening. Kay Mila Miliara sa Pulda, sa Sunflower Tangob, Purok Sunflower Tangob, kaya pamatigin si Mila Miliara sa Pul. Areng report na Aksyon Roger Gote Balos siya gikas sa 2nd District, area San Cadiz, Sagay kag Escalante. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports!
Action Roger, maayong gabi, please kabin. Yes, Action Eric, maayong gabi kag maayong gabi sa aton mga ka-aksyon sa aton si Action Eric, mga balita gikan diri sa Norte nga probinsya, labi na gid sa aton ding AOR. Ang mga aktibidad kay na sa ika-49 sa festival ng sugod ng Action Eric, kag actually gabi na ganito ang ilang volleyball tournament championship nga sa diin part sang unang adlaw sa paghiwat sang dinag sa festival ng mga aktibidad sa nag-umpisa na kaina kag kuan ni kung baga sa sunod-sunod na ni siya, tuloy-tuloy na pakadto sa January 29 nga mo gid ang pinaka-highlight Action Eric. Aton man nasigilanon ang Deputy Chief of Police nga mo spokesperson sa Cadiz City PNP nga all set naman ang pinaka mga ila sining preparation labi na gid ang sa traffic nga may mga na-designar na nga mga parking area sa sulod kag sa Guaman sang proper no kay may mga ara sila nga gin-designar diri sa bahin sang Dr. Vicente Gustilo Memorial National School Ground kag sa Bugman ining tag-apat ka lane bala nga dalan nga pwede gid parkingan man sang mga salakyan. Kung parte sa traffic, pero sa kay Police Captain Gina Fernandez, wala na sang kumbaga sa ay na plaster na sa Mayo Action Eric. Pero ang iban pagid nga mga security plan, ang ila sini nga gina-finalize pa kay sini nga ukod sa masunod nga semana, ila ini nga iga hatagman o i-report sa i-present din sa NOCPO pagkatapos mga yun na sa mga augmentation ng mga pulis para sa pagbantay sa sining dinag sa festival. So mga taga 3 days, 2 days before sang highlight ara na ng mga augmentation diri sa bahin sang syudad sang Cadiz Action Eric. Now sa pila naton ka mga balita paghinda gin-release sa bahin sa custody sang Cadiz City PNP Custodial Facility ni ang isa ka ginpapanawagan mula sang warrant of arrest ng ligan nga adlaw pitsa 11 di kay na gin-release ni siya matapos nga naka-post ang bill nga 80,000 ka pesos. Ini ang pag-release kay Norberto Brasa Hilar Norberto Brasa Junior na lang hindi kuha gid ang iya sining ang iya sining middle name pero ini siya may kaso nga pagbelar sang Republic Act 7610 ng child abuse kag kaina nagpiansa siya sang 80,000 ka pesos para sa iya temporaryo nga kahilwayan. So may ara nga release order nga gin papanaog si Honorable Judge Gwendolyn Jimenea para sa pag-release sa sining persona. So sinigid lamang nga hapon mga alas 4 takla hindi siya ang gin-release from the custody sang Cadiz City PNP Custodial Facility. Sa karon Action Eric may ara na lang siyam tanan ka mga detainee ang ara sa sulod sang detention cell kay man sa naligad to mga 16 man kabilog ang gin transfer sa Bureau of Jail Management and Penology. So far decongest na magutok nga lugar sang amon diri nga PNP Custodial Facility pero pa sa kay Police Captain Gina Fernandez Action Erica. Matulot away man ato sini nga area of responsibility labi ni syudad sa syudad sa Escalante sa kay Police Major Jan Ganson sa syudad sa Escalante peaceful ang palibot padayag sila nga nagapatigayon sa Police Visibility Patrol amuman sa syudad sang Sagaya ang obserbasyon lamang sa Sagay City PNP ngati nagsanag-sanag na kainasang hapon nagsanag na ang palibot pero kabay pa nga hindi na mag-ulan Action Eric subong man nga gabi. Ako ginatamyaw talang yapon makapamati sa ato na si Major Nelson de la Cruz sa Barangay Seperia nga mo diri nga retired nga City Fire Marshal kag subong man si LTO Chief Joseph Danoy, Sir Joseph Danoy nga nagapamati man karon nga gabi mo man sa kay Fiscal Benjamin Maido sa may
syudad sa Victoria siya kay Ma'am Linian Maido. Nagapamati man diri sa syudad sang Cadiz Accioneric si Police Executive Master Sergeant Romar Veloso. Inatabyaw tama na Kap Madal Diaz kag Mr. Jonathan Diaz sa bungman sa kay Toto Jewel kag Iday Bazangko at sa bungman sa kay Migo naton Nonoy Manggubat. Para sa Actionet Patrol, ini sa Aksyon Roger Guti Biga Report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang periyos ng mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no? Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Pabalik diri sa tabagat mga bidira sa kay Tatay Ted Rihida, sa kay kumparita Jenice Trava, kay kumarita Rona Rihida Trava, ihado Ayan J, kay ihada mi kay dira sa Banwa sang Valladolid. Kay Bintoy Timothy, good evening. Roselina Balhadja, kay Madam Elizabeth Gamala, kinatami ako mandalang security guard sa Palawan Branch Homesite, Kagalihis. Si Kumpare Dapoy, sa kumpare ko nga manog ihaw. Kumpare ko na security guard, pinatamyo ka mo ni Rosalio de Los Reyes. Balikanta si Aksyon. Si Aksyon BJ Apasible. Sa report gika sa Quinto Distrito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Line number 1, Aksyon BJ, may gabi, please come in. Mayong gabi aksyon na irikag sa aton sini nga mga kaaksyon no nga nagapamati diri sa aton sini nga pagpangalagad no so far maulanon sa gihapon ang aton sini iya nga panahon diri sa may bahin sang Banwa sang Pontevedra ti ulen kaina no nagatupa sa gihapon ang laka-laka no ukon scattered rainfall diri sa may nasambit iya nga Banwa. Sa pihak nga bahin, Aksyon Eric Aristado ang isa iya ka persona, tak na alas 10:40 sang aga kahapon, Enero 13 sa may Purok 1, Barangay MH del Pilar, Banwa sang Pontevedra bangod sa paglapas sa Presidential Decree 1865 o kung ining illegal nga pagbaligya sang petroleum product. Ginkilala ang gindakop sa kay John Lee Pakis, 43 anyos, kasado kag residente man sang nasambit nga lugar. Ginpamunuan ni Police Major Romulo Hipelango V, hepe sang Pontevedra PNP ang pagserbe sang warrant of arrest kay Paktis. Nagapangatubang si Paktis sa kaso sa pagbayular sa Section 2A sang Presidential Decree 1865 o kuning illegal trading in petroleum product kag ini ang naangot sa criminal case number 3661 nga ginpapanaog ni Honorable Judge Buenvenido Llanes Jr., ang presiding judge sang Municipal Trial Court sang Pontevedra. Nagalabot sa 30,000 pesos ang ginarekomendar nga piyansa sang korte para sa temporaryong kahilwayan ni Paktis. Sa karon, preso ini siya sa bahin sang custodial facility sang Pontevedra PNP.
May panugyan diri si Police Captain Ruel Peñero, ang Deputy Chief of Police sang Pontevedra PNP, sa mga nagabaligya sining petroleum products or ang ining ginapangbutang lamlan nila sa sining butilya sang soft drink, no, nga ti untatan ini bangod ini ang hugot nga ginadumilian sa idalom sang kasuguan. Yari si Police Captain Ruel Peñero sa aton sini nga interview. Sir, no, bali ang 6 degree ay tayo mo na ang pagpilya sa mga petroleum products na wala ting nagagayo mga permit. Sir, ang suspect na sir, actually last year pa rin siya nag-partner sa nakosigit finalist sa kaso. Okay. Bali, last year pa rin kami nagawa ang ihawa na kabaret. Katapos, isang operation sa Matoxia. Nagpigay na pagkili na nagpagpan. Oo. Sir, sa monitoring nyo, sir, damo ubit man ang kabaligya sang mga monitor? So far, serious na sa Pontevedra, petroleum products sa mga wala yung mga permit. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW. Sir, sa mga involved ni sir sa sining violation? Ako sa panukyan no, sa bigyan sa petroleum products, wala nila di kumano permit. Ngayon ko lang ay nagpag-autatan bawal din sa mga gabi-gabi ito lang. Amon action Eric ang pagpahayag ni Police Captain Ruel Peñero sa aton sining interview ni may angot no sa mga nagabaligya sining mga gasolina no nga tihugot nga ginadumilian sa ilalom sang kasuguan. So far action Eric amo ni ang balita nga aton sining madulong para sa pagpangalagad sang Action Night Patrol. Sa aton sining gali no nga mga ka-aksyon dira sa may syudad sang Cabancalanti magkilalit anay kita dira buwas no kay manti magpadulong dira no ang news team sang Action Radyo Bacolod sa pag-cover no sining maragtason nga kahiwatan. Balita nagikan sa Banwasang Pontevedra. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Everyang Capsule, ang sabat sa imo ginahandom sa... Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Kag ano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong kag vitamin
namin sa mga bata. Amo naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission. Kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, may agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat natin sa LTO ng ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat natin nga yung patigayan ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat gid sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan ng mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma.
Nanari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa babae! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Sa iyo sa nga palatuntunan, nagabidira sa kay Jisrim Lim, dira sa Molino, Bacoor, Cavite. O sinunoy anot siga monitor ho. John Mark Alib Pineda, may gabi. Si Cosette Gonzales, Imelda Binares, Bergie Caranyo, sang Mambulok, Barangay Jess. Ari di sila kapamati sa Angeles City, Pampanga. Mga Torre family sa Valladolid, Pampanga, pinatamyo agad ni Alexis Wiwing Torre sang UK. Ang resulta sang STL, first draw kay na 14-37, 14-37, second draw 21-13, 21-13, ang third draw sa STL 34-6, 34-6. Resulta sa Lotto 642 jackpot prize wala sa nakakuha 30.3 million pesos. Resulta 642, 41, 12, 31, 37, 34, 5. Again, 41, 12, 31, 37, 34, 5. Resulta sa Lotto 655 jackpot prize wala sa nakakuha 29.7 million pesos. Resulta 655, 47, 34, 6, 15, 51, 1. Again, 47, 34, 6, 15, 51, 1. Alikata ito si Patron, last kay final stretch. Report ni Action Dale Salazar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol Field Reports. Action Dale, sa balik na report, please come back. Actionary, kinapaabot ng Kabangkalan PNP na times 2 kung times 3 ang magabisita hag magasaulog sa highlights sa Sinulog Festival bus ngadlaw Domingo Actionary. Kaso nga nagpagwadiri sa advisor ng Kabangkalan PNP sa magalagaw kung may himo ni kawan na magdala sa mga valuable kung malahalo na nga mga kagamitan Actionary. According to kay Lieutenant Colonel Alvimar Flores, ang hepe sa Kabangkalan PNP, ginapahayag siningiti mas maayo nga butangan man sang name tag Actionary ang mga kabataan na para mas mahapos nga matrace ang ilang ginikanan in kaso din man nga madula sila aksyon na Eric. Inpahayag sang hepe nga wala sang signal jamming sa highlights sang Sinulog Festival buwas nga adlaw. Kung naman mas sobra 800 ka mga kapulisan katapos ang army kag mga force multiplier sa pagiban pa action Eric ang nagapatuman sang seguridad sa festival. So far, wala sang major incident na record ang Kabangkalan PNP. Umpisa nga nag-start hinipag sa ulog sang Sinulog Festival dila sa may siyudad sang Kabangkalan. Balita gikan sa patrol ang ka-action yo Action Day sa Salazar una sa balita sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Good night, ka. Salamat kay Action Dale. Ang report na Action Dale Salazar, ginadulong sa inyo sa Kalawan sa Santon Plus sa Gold. Mayara sang mangustin nga isa ka powerful antioxidant. Ang antioxidant compound, dako nga bulig para mapagwa
ang mga free radicals kag toxin sa lawas. Santon Plus Gold mabakal sa Shopee, Lazada kag sa mga butik. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amon din. Sa liwat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night.